Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Action Brian, mayong gabi, man sa pamati sa imong programa sa probinsya sang Negros Occidental, mayong gabi sa tanan. Apisar Vice nga ti number 2 diri sa BBM sa Negros Occidental but not bad. Kay 30 mil lang ang labaw, medyo nubo na gina siya katama. Vice, ano? Anyways, congratulations kag una sa tanan. Ano anay ang una mo mahambal sa Negrosanon, Vice? Well, una sa tanan sa nagsuporta kay BBM Sara, kag sa mga mayors nga ulupod man sa sini nga eleksyon sa kandidatura ni Bongbong Marcos kag ni Sara, madamo din salamat. Sa totoo lang gid gusto ko gani nga daw patas gid yata ni. Likay lang kami Action Brian 30 mil o 33,000. So daw nagpasalamat man sila sa aton nga ginapaninguan man nga pagkampanya sa atong mga kandidato. Well, of course, ang akon lang gid nga kunara nakamodera sa pwesto. Ulik dadiri ang probinsya sa Negros Occidental kag buliganta ang aton mga constituents. Buligan nila ang Negros Occidental, i-set aside na ang politika, mag-move on na kita sa kay nagdaog ng atong presidente. Batunon ta ang kaperdihan. Out of 61 million do 60 million plus, almost half, 31 million ang nagbuto sa iya sa bilog na Pilipinas. At isang majority president. Okay. Because nga ti, amo na gid man ni subong, presidente na si BBM, waiting na lang kita sa formal nga proclamation na next week, Abi. Vice, may naka-line up ka dira, daw ka kwan ba no? May daw ka, anong matawag naton sini, may naka-line up na dira nga ipasa mo to Abi sa kay BBM press, bisan number 2 kadi sabon, pero dako gid nga bulig for sa imo nga buto. May mga projects kita nga ayoon sa dito, Vice, for Negros Occidental. Well, sa totoo, nagkita Action Brian, siyang nagkakampanya pa lang nag-ilistoryanay kami, pagkatuyodi, gataw gamay kami sina, nga ginatingwan ko gini ibalik ang aton nga NIR, which is tanan man nga nagatlagan presidente, amo man natin ang ilang inahambang nga ibalik ang NIR, ang bridge sa Guimaras Negros Bridge, ang sina, pero may isa pagkikita nga sa kayong lawas. Itagaan tagitutukan sa kayong lawas, sa edukasyon. Ang infrastruktura taya ara na given na siya nga ang mga congressmen sa ilaman mismo tagsa ang mga distrito magatupa ina nga mga infrastruktura. Ang programa gidya mo na ginatanaw ta nga sa subong ang pandemic kinahanglan dogaday daw na pero hindi kita magkampante. Ang support services sa aton yung mga kauturan yung mga pigado, sa agriculture, ara na tanan. Hindi may ara na siya programa, may plataforma na that only is not focused on one area, on one province, but in the entire country. So, kung isa may mabatian, tabala nga, isa sang plataforma nga konkrito, may mobla na nga wala konkrito nga plataforma, isa ka presidente nga gadlagan, galing in general, amo nang ginatanaw ta. So, mabudlay man mag-isa-isa ka maghambal sa imo plataforma, kalain-lain man. Siyang ginaatubang nga kada probinsya. So, kinahanglan very general, and then kung whatever, kung anong problema kakilanlanon sa support sa sina nga mga sektor o sinabing nga programa, so amo na ang tutukan naton. So, diri, isa lang yun ginapangayon ko sa ila, buligan ta ang Negrosanon, buligan kita nila dere. Okay, na-mention mo kay na ang NIR. So, ano man na kinanglan ta pa i-remind si BBM sina Vice or hulat na lang gid kita iya kay ba sinamuno yan Actually, Action Brian, ang NIR, it's naglegal, it's executive order. Amo na nga kung sino ang presidente, pwede na iya makuha, pwede na nga hindi ipagsigiyon, pwede na bawion, but in the form of Republic Act, it's Republic Act, it's a law. So, nakahimo na kita sang NIR for 3 years. 3 years? And then, suddenly, 2 years, and then suddenly, lain ang proseso. So, ibalik ta sa insakto in a form of Republic Act or it's a law.
para nga maski sino ang presidente, hindi yan ay mauntat, hindi yan na mabawi ang iyang mabawi kung executive order. So kadako sa bintaha nga ang kinahanglan gid kadtos magbalik ang NIR. Dito sa subong ang aton nga mga national agency ara sa Panay, ara pa Iloilo kita. So you have to travel there. And then ang sa dito naman sa Oriental, ara sa Cebu. So mabiyahe man sila. What if kung hindi mayo ang kondisyon sa weather? Lain niya kung ari na di sa Negros Island region, ari na di ang mga national agencies makaprovide kita kag may ara pagit nga lugar para sa mga promotions. Like for example sa PNP sa aton nga mga national agencies kay may ara iya nga lugar for promotion sa ilang mga career. Madugang ang ina nga agency, madugang empleyado, madugang ang punto, kag madugang ang mas mahapos ang serbisyo. Pagintindi ko dra, kundi executive order lang ina, maybe guro may isa gidya ka kongresista from Negros Occidental to file sa Congress para manginlayi ina Vice Gov, na? Well, actually, Action Bright, ara na ina, even ang aton niya asawa, amo ginain sigida ang i-propose siya. Kaupod sang 7 ka congressman diri sa probinsya sa Negros Occidental, kaupod man sang aton niya mga party list niya nagdalaog na taga Negros Occidental. So, mas mahapos ang aton niya pag-propose kay hindi naman ina mamudlay kay nakahimo na kita, nag-inayad na kita for 2 years. Kumbaga, we are looking here na lang sang lahi na lang gida, formalidad. Sir, formalidad, nga hindi na mabawi kung sino man magdaog na presidente. Man ang kabalo ka, ginatanaw ko man ang tanan, pagkakampanya nila di, number 1, ang ila pasalig NIR. Ikadua, ang bridge, Guimaras to Negros. Okay. Ikatatlong ginapangayo ko, ang kabukiran ta ng mga infra-related project, kayuhod ta mga dala, diktos kabukiran. Kaya nga Action Bright, may ara Action Bright nga dito yung mga produkto nga mas mahapos madulog diri sa aton. Especially sa mga city proper, municipal proper, nga hindi mabudlayan ang ilang transportasyon. Bao kanami gid sina, no? So lauman ta ina, no, diri sa Negros Occidental kag ang pagsalig sang pumuloyo arikid kay Vice Gov Ferrer kag sigurado ko si Governor Jose Lacson na isa naman lang kita taran-taran diri Vice, ano? Well, ang isa nga ginatanaw ko ang amon niya pag-cooperahay ang tandem namon ni Governor Bong Lacson para ginaya ang amon niya pag-updanay. So, naglain lang niya ang amon niya mga presidente but para sa kaayuhan sa probinsya sa Negros Occidental man ang tinutuyo namon. Okay, sige. Vice, liwat ang imo sining palabot sa publiko sa Negros Occidental. Daw ginapananaw kung dugang paging development sa sining tinion. Well, ang ako nang gidyang panugyan sa mga kauturan ta, mga amigo ta diri sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa tanan, salamat man sa inyo nga pagsalig man sa akon nga ginbalik nyo kita bilang isa ka Vice Governor, kami ni Governor Bong Lacson. Ikadua, sigiyon lang yan namon pagkatapos ni isang aton niya intramural sa politika. Well, of course, back to work na kami. Focus na sa aton niya priority project, especially nga ang suportar ko kung anong programa ni Governor Bong Lacson. Kami sa sanggunian pang lalawigan, mag-support na basta sa kaayo sa probinsya sa Negros Occidental. Dulawon ta na ang kainit sa politika. Let's move on. Amo na lang na kung expect nga ang aton pangamuyo kita kung anong maayo nga magapalabuton diri sa probinsya sa Negros Occidental kay amo man lang nang aton pinutuyo. Vice Palagas ko lang ni Galiho kay kabalo ko nagabanta basa kaman sa Facebook, social media. Daw ginakamugan paniblang subong Vice ang iniblang ang bugas himuon 20 to 30 pesos ang kilo. Anong imo sining reaction ni Vice? Well, sa punto lang gid rigid kita ya paningwaan ta gid nga rigid kita ya sa barato. Kay subong sa kapigadon ang aton nga ginatan-aw nga hindi mabudlayan ang aton nga mga kulturan labi na gid diri sa probinsya. So kung diin barato dito kita. So may posibilidad inaayan Vice under Marcos administration?
well, kung sincero ang iya ginapakambal, Mhm. kag tumano niya na para sa kayuan sang Pilipinas, sa kayuan sang tagsa-tagsa ka tao. Mhm. Tagaan ta sa chance. Yes. Tagaan ta siya sang time anay nga wala pa siya gani kapungko, kadamo na sa mga Pinaralihan na. mga storya. So tagaan ta chance ang tao, pangamuyuan ta nga magnami ang iya, hindi kay way pagani grabe na mga expectations nga kalain. So, dra pa lang negative na kita, tagaan ta tsansa. Kaysa ang presidente nga ginpili sang mayoridad. Sobra sa tunga sang Butante, Pilipino yes. nga ang aton voting population is 60 million plus. He gathered 31 million. So, gusto gid ang survey da. Correct gid. Tumpak gid ano. Anyways, Vice, salamat sa mga time, sa mga serbisyo tonight. May gabi sa imo kag mabuhay sa aton tanan. God bless. Madamo gid nga salamat Action Bayan kag sa Action Radio. Siguro ako balik naman ko Action Radio by this few weeks. Ano na nga yung mga time ni Vice? Law naman ko gani. Ano nga time na But gani anyway, madamo gid nga salamat. May God bless us all kag mayong gabi sa tanan. Sige, Vice. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Kung Domingo si Vice Governor Jeffrey Ferrer may programa diri sa Action Radio. Kundi ko magsala, ara na sa mga las 11 siguro mo, las 11 tubtob las 12, no? Or las 10 sa las 11, mga dira nga time, ano? Sige, las 7:36. Aksyon Firing Line. NIR, Taytay sang Panay, Guimaras Negros, mga infras, amoning lauman ta diri according to Vice Governor Ferrer mga kaksyon, kiti siya mismo hutik-hutik kini kay BBM. Imo to nga ginhambal ha. Lihog lang ko ay buligi kami di. Aksyon Firing Line. Di kanami, no? Di balo bantayan ta sa sulod sang anom katuig mga kaksyon kung ano ang performance for Negros Occidental ni BBM parte sa 20 pesos nga kilo sang bugas. Tinamention ginman ina mismo si Vice Governor Ferrer na kamuno man tonight. Siya tagaan ta sa tsansa. Galing iti amo na paano mag 20 pesos man nga ang abono 3,500 sa kamahalon. Ang amo na abono fertilizer mapaguna ikaw mapaarado ikaw may mga bulong pas kontra sa mga sapat-sapat nila etc. do ka budlay gid sang 20 pesos. Anyways, hambal na tula sang posible kag wala sang imposible kung himuon ina sang presidente kung anong mga tikang himo nya. Way petay diya pati sa mga energy naton mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, la 7:37 na. Pagbalik naton, istorya ta parti sweldo. Dumay maayo nga balita para diri sa aton sa Western Visayas. Pero are ginendorso ko na sa inyo ang Blue Terna Plus Herbal Capsule. Basi nagabatsyag kada sa